Sa Good Vibes, pinakaunang nga temple sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa Negros Island Region ang ginbuksan sa publiko. Yari ang patilaw sa kung ano ang sarang makita sa templo sa report ni Richard Caballero. Kung nagabiyahe ka sa Bacolod Silay Airport Access Road, agaw atensyon ang ining nga structure sa higad sang dalan sa Barangay Bata sa Bacolod City. Ini ang pinakauna nga templo sang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa Negros Island Region. Ini ang isa lamang sa 383 ka mga temples worldwide. Ginbase sa Filipino cultural elements ang disenyo sang templo. Ang mga patterns parehos sa makita sa isa ka tradisyonal nga Filipino barong. Antes ka magsulod, makita mo ang ini nga tinaga. Suno sa elders ng simbahan nga si Brett Natres, ini ang magapahanumdum sa tanan nga magasulod sa templo nga ini ang balay sang Dios. Who can enter the temple? And I feel that imperfect people can have perfect moments. And those perfect moments come in and through the Savior Jesus Christ. When we go to the temple, what we learn is about the Savior himself. Antes magsulod, kinahanglan nga magsuksukaan ay sang footsacks, agud mapabilin ang katinlo sang sulod sang templo. Suno sa ila pagpati ang pagpreserba sang katinlo sang templo kag ang pagsuksok sang puti nga panapton ang nagasimbolo sang purity. Ginadumilian man nga magkuha sang litrato o kon video sa sulod, bangod ila ini ginakabig nga balaan. Bida sa sulod ang ceiling room, kung sa diin ginahiwat ang pagtambipalad sang magkahagugma. Kag puno na ang schedule sa mga manugpakasal diri para sa bulan sang June. If you were to enter a temple anywhere in the world, you would find and you would see what we just shared with you. There's a baptistry, there's an instruction room, there's a celestial room, there's a sealing room. Those are the key components of every temple. And that's the beauty of it. If I took you across the world and took you to Tonga, I took you to the United States, you would find those same elements. All of those elements we are taught, as we talked about inside the temple, we're taught about the Savior, of his life, his example, and we then strive to live accordingly. Bukas para sa publiko ang ini nga templo humalin sa Abril 16 tubtob Mayo 2. Sa Mayo 31 naman, pagahiwaton ang dedication sang templo kag mangin exclusive na lang ini sa mga miyembro sang simbahan. Sir, your invitation to the public. Come and see. We want to share something with everyone that we love and appreciate so much. And we hope that when you come, that you'll feel a sense of holiness, of goodness as you enter the house of the Lord. Bisan bukas ang templo, tubtob sa Mayo 2, sirado ini kada Domingo. Bangod ini ang ila adlaw sang pagsimba. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.